Patay on the spot si Aristeo La Rosa, 47 anyos, sang tinigaw Kalibo Aklan sang ginbungguan sang truck. Natabo ang aksidente sa National Highway sa Barangay Estancia, Kalibo. Sa inisyal ng investigasyon sang Kalibo PNP, nagasakay sa bisikleta ang biktima sang ginbungguan sang truck. Natumba ini kag nagtupang ulo sa simento. Ginbuligan pa nga mabulong sang Kalibo MDRRMO ang biktima pero wala na ni matabangan. Gilayon man nga nagsunk ang driver sang truck nga ginkilala kay Roger de la Cruz, 26 anyos, sang Iloilo. Naglawig sang 17 oras nga lagas sa inmate nga si Elvis Piscadilla sang Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod kag liwat nga nadakpan sang Bacolod City Police Office. Si Piscadilla ang nagapangatubang sang kaso nga paglapas ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang nagpalagyo sa Metro Bacolod District Jail male dormitory sa Barangay Takuling. Gilayon na ginlunsar ang pagdakop liwat sa nagpuga nga preso. Natigayon ini nga madakpan sang BCPO Station 7 sa Purok Paraiso, Barangay Mansilingan sang Biyernes. Sa karon balik presuhan si Piscadilla kag magapangatubang sang duga nga kaso sa iyang nga pagpalagyo. Wala na matabangan pa si Barangay Kagawad Winnie Salazar, 53 anyos, sang Agdahon, Kwartiro, Capiz. Gilayon na gintiro ang biktima. Gintinguan pa nga madala sa ospital si Barangay Kagawad Salazar pero gindeklara nga napatay. Antes natabo ang insidente, nagtambong ini sa hearing sa korte sa kaso nga natabo sa ila barangay. May gintumod pa nga sospek ang biktima antes ini ginbawian sang kabuhi. Na-recover ang 4 ka basiyo sang kalibre 45 sa diin natabo ang insidente. Ini matapos sa ginutang sang riding in tandem sa Barangay Bago, Roxas City, Capiz. Sa investigasyon sang Roxas City Police, nagasakay si Kagawad Salazar sa iya motorsiklo sang ginlagas sang duha. Kawala pa makilala nga sospek nga nagasakay man sa motorsiklo.